25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 5 ka empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist ginpaydalom sa 60 dias nga preventive suspension. Investigasyon sa rally protesta sa Mabilanggo sa Iloilo District Jail ginapaimbestigahan sa DILG. Sa balita nasyonal, pagpaisol sa barangay kag SK elections ginapurbahan sa House Suffrage on Electoral Reforms Committee. Anay Education Secretary ginpanginwala nga nagpanago siya bawod sang issue sang overpriced laptops. Sa balita international, kaso sang monkeypox sa kalibutan nagnubo sang 21%. Sa balita sa sports, Gilas Pilipinas na pierde sa Lebanon sa FIBA Asia Cup Asian Qualifiers. Balita Entertainment, Chris Aquino magapangita sa iban pa nga doktor para mag-ayos sa iya panibag-o nga balatian. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang anom kumabagay nga dapat muuntatan sa pagpaminsar. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Agosto 26, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. ISO certified, world-class quality. Pagtibayin ang Action, ha? Thanks God, it's Friday. Yes. On Friday, naka-black kita. But it doesn't mean to say nga Black Friday. ini. course. Natabuan na nga naka-black kami. On Friday, no? Pero brown naman ang imong, ano ganina? Face mask? Oo. Oo. Ay mo kay face mask. Hindi na lang ko mag-tell. Hindi mag-tell ka nakita naman na nila. Kag hindi guro mayo, ambot lang kong balanon sa live. Kita ano na, balano na. Oo. Iba na, ikuan pa na ano ganina, zoom. Hindi mo na ma-zoom aton live. Di magkuan karon mag-replay Hindi kaya po na ma-zoom Ay, sa hindi na ma-zoom replay. ya? Okay. Ay, salamat. Unless nila, screen record nila kag Screenshot. screen record ito mas save sa gallery ito pwede ma-zoom. Muna. Sige. Alright. Ana Okay. Sinoro, may agad dira sa imo. Sa kay migo naton Juan Bol Gallo, dira sa may Las Vegas, Nevada, kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning sa inyo, no? Solama Barnatsa sa Thailand. Sawadi ka. Ano to? Sawadi ka. Doin-check. Parakman. Doin-check mo lang yan. check. Nagsala. Sorry, wrong number. Oo. Miss Georgia Gargasiran. Okay. Si Francis gali ang nagakuano, ang nagaano ganini. Ang naga-message gali. Oo. Okay. Ano? Naga-message? Ang naga-message gali si Francis gali. Pero gingamit siya ang kay Miss Georgia nga kuan nga account. Ay, lain si Frances. Thank you kuno sa pag-mention. Ay, permita ka gin-mention niya. True. Kay Jerry Azero Jr., good morning man. J. Marie Lagunday from Candoni. Kay Joe Freestop Literally. Oy, grabe yung ngalan ba? Freestop Literally. Literally. Sure ka, Joe? Nga mo ng imong middle name kag ang imong apelyido? Kay daw kakwan eh. Are you sure? Galing kay daw kwan eh. Hindi hindi ko mabasa. Hindi ko makita. Regali si Joe Freestop Literally. Freestop Literally. Sige. Imo mo na ya. J. Arsenas. Arsenas, siguro kayo sa nekramo, no? Nasaan na ba? Kawa, kita mo da? Si John Rodolph Cadagat Garcia, good morning sa imo. Ambal ni Tito mo, one ball niya bagay na sa ako ng inyong polo. Aksyon, one ball. Hala, dali lang. Birthday ni... siguro Sino?
Si Jay Binares ni James na nag-birthday naman siya. Nag-birthday na si James siya. Nag-notify pa niya birthday. James. James. Naka-birthday na siya, naka-pizza pie na siya eh. Gani. James? Dako na nablayran niya eh. Bagay ko sa kay one ball ang polo. Ay, muna. Sana all bagay. Sana all bagay si mo. Sige lang Aha. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Action Radio Philippine Standard Time, 7:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpaidalon sa 60 dias nga preventive suspension ang 5 ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist bangod sa reklamo nga misuse of government vehicle kag kaso nga grave misconduct. Sunod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr., ginpirmahan ni Governor Bong Lacson ang formal charge kontra sa 5 sa ginpatigayon nga deliberasyon. Ang 5 amo sanday Engineer Ivy Jimbo Garsula, Engineer 3 o kung Engineer 4 Jimbo Garsula, Engineer 3 Ramelo Letran, Engineer 3 Herman Abihay kag Engineer 1 Resin Palacios kag PDA Maria Luisa Abanyo. Sila amo nag-usar sang Capital Cab Service Vehicle sa naligid nga Hulyo 15 pagkadto sa siyudad sang Victorias. Apang ginreklamo sang driver nga si Lemuel Gravino nga naglampas na ini sa oras nga alas 8 sang gabi nga among gintalana sa ilang nga travel order kag nakitaan man nga nagainom sa isa ka kalan-an sa syudad. Si Garsula ang may separado pa kaso bangod sa aligasyon nga pagpalayag sang mga malain nga tinaga sa in charge sang Capital Cab nga si Mario Pikit-Pikit. Nag-umpisa ang suspensyon sang Agosto 23. And then nag-agreement siya sa findings namon. Based off that, Governor Lacson signed the formal charge. Upon my recommendation, signed the formal charge for grave misconduct against the following personnel of the OPAN. So with the formal charge of grave misconduct, para ba lang hindi ang aton investigasyon, wala influensya kag maproteksyonan taman ng mga ebidensya kag mga witnesses. So we deemed it proper to preventively suspend all these 5 OPA employees for 60 days. Si Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. Nagpatigayon sa health sectoral meeting ang Provincial Health Office ug PHO sa Negros Occidental sa dining area sa Negros Residences siyudad sa Bacolod kahapon niya adlaw may kangtanan sa monkeypox virus. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, iya ginapatambo ang tanan nga city kag municipal health officers sa probinsya lakip ang siyudad sa Bacolod agud hambalan ang preparasyon sa monkeypox labi na nga may isa na kakasong na record sa Iloilo. Dugang pa ni Tumimbang nga sa masunod nga pagsinapol, ila ipatawag ang mga infectious specialist agud mapresentar sa nga health kag safety protocols nga ipatuman sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginklaro man ni Tumimbang nga nagapabilin sa gihapon ng health kag travel protocols sa mga port of entries may angot sa COVID-19 samtang ginahulat pa ang pinang advisory may kangtanan naman sa monkeypox. Uli nga naka-record ang Pilipinas ang monkeypox case sa syudad sa Iloilo. Ginpahayag naman ni Noli Rosales, Secretary General sang Kilusang Mayo 1 kag spokesperson sang Bayan Muna nga ilalantahon kung ano ang mga tikang himuon ni Acting SRA Chief David Alba sa piyak sang hangkat sa kontrobersiya sa kalamay. Suno kay Rosales, dako nga hangkat para kay Alba kung paano mapanubo ang kalamay sa merkado kag kung paano mapataas ang produksyon sang mangunguma. Dunga pa ni Rosales, kinanglan ni lamang ang kalamay ang dapat pag-istoryahan kundi ang kaimtangan sa mga mangunguma para patas kag produktibo. Palayag ni Rosales nga bisan ano pa ang super capital, wala sang produksyon kung wala sang mamumugon kag mangunguma. Nagpabutyag man sa suporta si Rosales sa bagong board sang SRA. Nagapatigayon sang duha ka adlaw nga seminar kag workshop ang pila ka mga personnel sa syudad sang Bacolod kaupod ng Bacolod Housing Authority ug BHA angot sa natalana nga pagpatigayon sang socio-economic survey bilang pre-qualification process para sa pagdeterminar sa mga informal settlers sa syudad nga mangin benepisyaryo sang ginaplano tukuron nga housing projects sang karon nga administrasyon. Suno kay Councilor Vladimir Gonzales, ang chairman sang Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement, ini nga tikang ang isa ka pamaagi sang
syudad agod nga mayara sa nga konkreto nga basihan ang syudad sa pagdeterminar sa classification sa tagsa ka mga benepisyaryo. Dugang pa ni Gonzales target sang lokal nga panguluhan sang syudad nga makapatukod sang 10,000 ka housing units sa nahuna nga tuig sa implementasyon apang aminado ini nga malawig pa nga mga proseso ang ila dapat himuon. Sinabaluan nga ang Yuhum Village nga housing project sang Benitez administration ang ginaplano nga tukuron sa Barangay Banago, Barangay 8, Abada Sky kag Vista Alegre. Going among seminar, first day naman subong and tomorrow. So we will be able to have a survey, social preparation, kung i-identify naman ang mga classes of people in terms of income nila, ang ila affordability, so that we will be able to profile, no? Ang gusto ni Mayor, hindi lang, may mga options bala ang source na makasarang. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Councilor Vladimir Gonzales. Samtang ginaako naman ni Richard Hilangre, Principal 4 sa Bacolod City National High School, nga mramo pa sa karon sang kakulangan nga ginatubang ay bulutuan ilabi na sa ginapaabot nga pag-umpisa sang full-blown face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Sunod kay Hilangre, umpisa nga ginsugdan ang blended learning sa atong tinikdan nga Lunes, nangin prioridad sa iyatalatapan ang pagpa-repair sa mga kwarto kay iban pang mga pasilidad nga nagkalaguba. Dugang pa ni Hilangre, bangod sa kadamuon sa mga estudyante nga nagpa-enroll sila nga school year, ginpakamaayos sila nga tungaon sa duha ka grupo ang mga estudyante para sa duha ka adlaw nga face-to-face classes sa tagsa ka semana. Nagalaw man ini nga mayara pa sang dugang alokasyon ang DepEd National sa palabuton agud sa para sa kadalagan sa amo nga programa. Padayon nga ginaapelar ni Liga ng Mabarangay President kag takuling punong Barangay Councilor Lady Glass Gonzales ang kooperasyon sa iya mga pumuluyo angot sa nagapadayon nga problema sang dengue. Suno kay Gonzales sa pihak sang ila ginhimong information and education campaign, ginkasubo sini nga nalakip pa sa hotspot area ang ila lugar base man sa ginpagwa nga datos sang City Health Office. Dugang pa ni Gonzales kinahanglanon sini ang bulig sang iya mga residente pagi sa pagsunod sa panugyan kag regulasyon nga ginapatuman sa natungdan nga makita sang gobyerno. Base sa Agosto 13 nga records ng CHO, ang takuling ang mayara na sang 48 ka mga kaso sang dengue sa diin, isa naman ang record nga napatay. Ginapa-imbestigahan sang Department of Interior and Local Government ang rally protesta sa mga inmates sang Iloilo District Jail ka nagaparawagan nga kakason ang warden bangon sa ginaligar kakulang sa pagkaon. Ginpahayag man sang DILG nga temporaryo ginrelieve si Jail Warden Chief Inspector Norberto Misiano. Ginmando man sang DILG kay BJMP 6 Regional Director Clint Tangere nga gilayon sabto na panawagan sa mga persons deprived of liberty kag siguruhon nga makabaton sila sang sufisyente nga pagkaon kay iban pa nila nga kinahanglanon. Naibaluan masobra 1,000 ka mga inmates ang nagsaka kung sobra 1,000 ka mga inmates ang nagsaka sa atop sang pasilidad kag may mga placards nga nabutang gutom na sila kag ginapalayas na nila ang warden. Nagkalma lang ang sitwasyon sa nag-apilar sa mga inmates si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag nagpromesa nga makikita sa BJMP representatives para nga masulbar ang issue. Arestado ang top 1 most wanted person sa Cabancalan City Police Station pinaagi sa pagserbe sa warrant of arrest sa Banga Tutong 3, Barangay Filisa, pasado alas 6 ng gabi sa Agosto 24. Aradakpan ang ginkilala kay Alan Villanueva, 46 anyos, kag tumandok sang Purok A, Barangay Inapoy, Syudad sang Cabancalan. Sino kay Police Lieutenant Jomel Salarda, Deputy Chief of Police ng Cabancalan City Police Station, si Villanueva ang may warrant of arrest sa kaso nga 2 counts of rape. Ang warrant of arrest bato kay Villanueva ang permado ni Honorable Judge Rudney Magbanwa and Presiding Judge sa Regional Trial Court, Branch 61 sa Syudad sa Cabancalan. Dugang pa ni Salarda, si Villanueva ang ginpasakaan sa kaso matapos siniginhimuslan ang kaugalingon niya nga bata. Wala sang piyansa nga gintala na ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Villanueva. Sa record sa Cabancalan City Police Station, bulag sa asawa si Villanueva kag sa iya nagtener ang tatlo sini ka mga kabataan nga babayi sa diin ginhimo niya nga ulo asawa ang kamagulangan sini nga bata nga babayi. Preso karon si Villanueva sa custodial facility sang Cabancalan City Police Station. Nagyo ng asawa niya, bulagay na sila. Hindi nang iya nga bata niya hindi ko lang pagkambalangalan. Lugwalini mo, ini sawa-sawa na kay amo na nagdigin sila balay mo. Sila ni may tatlo ni sa kabata. Hindi nang kamagulangan nila. Amo ning doging ano niya na. Ding tupad-tupad niya niya. Aging tupad-tupad ding ano niya. Ding pagkudupod sa balay. Doging sawa-sawa niya na bala.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Cabancalan City Police Station Deputy Chief of Police Lieutenant Jomel Salarda. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Pagpaisol sang barangay kag SK elections, ginaprubahan sang House Suffrage and Electoral Reforms Committee ang iya sini nga committee report. Samtang Anay Education Secretary ginpanghiwala nga nagpanago siya bangod sa isyu sang overpriced laptops. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Sige. Good morning, Dra. Kay, sino nga nini? May harap ka na action door? Si John Rodolph Kadagat. Nabasa na siya kagina. Nabasa John na Rodolph Kadagat, ano nagkagina man? Dahil hindi ko Ga, puno aga. Nabasa ko na kagina. Nalipat ko sa apelyido ni John Rodolph Kadagat. Tandaan Siling mo na ko saya. boy. Tandaan mo. Tinatapos naman nabasa. Move on na lang. Move on na lang sa iba niya. Please. Garcia. Ay, Garcia. Oo. Siling ni J. Arsenas niya bobalan ni Sir ba. Kaya sila suli, abla. Ako pa, suli-sulion mo niya. Baldan sa ako niya. Una. Balita siya. Si J. Fresh Trap, literally, liko ginag, basi ko sa bala ng... Ari kami di sa bukid. Ari kami sa bukid. Everyday open ang radio sa sila namon. Kaya guba-guba. Pero sila action. Mag-in action boy. Charot lang. Mahal kong lapit ka di kay... Gaan sa radyo? Diyan, tanang radyo sa radio mo. Oo. Galing layo ko. Rodsel Evangelista, dito sa Sakwan, sa, I think sa Sakwan isla, sa Gintubdan. Okay. La Carlota. Si Rodsel Evangelista, Warlito Nesia, morning man. Kagawad din Bongjo Campo, no? Kay Kap Vito da, kagawad Taba Pilyeho. Good morning sa inyo. Si Warlito Nesia, si Robert Roma, good morning man. Marjun Rivera, oy morning dre mo Marjun. Good Kumusta morning. na? Long time no see and si Hadako Tess Murayama, bla, morning dra. Good morning, Miss Tess. Si Anthony Rivera. Yes. Kag si Chona. Trinilio. Good morning. Trinilio kung Trinilia. Basta yung may Trini.
Sige ah. Si Alex Monteza, good morning man sa imo. Sige, mailan nga pag-monitor. Kay Bengbong de Pala, good morning. Nag-monitor siya ko, no? Sige. Miss Ramia Garcia, good morning. Si Miss Jinky Delagdon, good morning man sa imo. Dara sa may Phoenix, Arizona. Kay Absmart Salcedo, good morning. Ginatamyo ni Alex Montesa, si Miss Jinky, kag si Ma'am Van Mayo. Joe Freystop, literally. Lagran hagali. Lagran Hala Carlota, City Mayo. Sorry. Sige. Salamat gid sa pagpamati. Kay Miss Jinky, kinatamyo niya ginang iyang family sa may Pandaron DSB, sila ni mama niya, Lolit, Papa Joe, si Kirina, Aldrich John Apil, Alcherry, Cherilyn, Grizel May Villar, Jane Nagor, Florence Mallorca Refuela, Rose Villaluna, Annabel Refuela. Kag sa tanan niya family niya sa DSB. John Serna. John Serna, good morning. Elvera Hilogo, good morning man. Ruby Jane De La Paz, good morning from Barangay Singkang Airport, Purok Rosal, Bacolod City. Yes, morning. Good morning man sa pamilya Alcabasa, Antipesto, kag De La Paz family, especially kay Vivian De La Paz, kag Rogelio Ermeo. God bless. Salamat gid. Sharel De La Cruz, good morning man sa imo. Evelyn Nipomaseno, good morning. Have a nice day. Fema Alanza Trinidad, good morning. Si Rochelle, yes, happy Friday good sa imo. Sir Dennis Nuestro, good morning. Monitor, nagsala ni Goro, nag-typo ni Goro. Raymar Biranyo Lengoste, good morning man. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Ruby Martinez, good morning. Christine Minyes Villalobos, good morning sa imotin. Kay Pilton Lipura, good morning man. Greet niya lang ko ng sarili niya, happy birthday. Uy! Ay, happy happy birthday, Pilton, sa Pasay City. Happy birthday sa imo. Happy birthday da. Sana mayahan mo kami. Malasing. Sana malasing mo kami. Galing ka to sa Pasay. Oo, tibudlay. Tingin taga Pasay lang na ilasingada. Lasinga. Lasinga. Ay, kalain. Pating na ako eh. Sabad sang pating. Pating na ako. Tingni. Tingni mo. Kalain Nya tag pila yan. Ano na mo yun? Tag 200 Nya pating na ako eh. Bilisan mo. Tingni. Bilisan mo, tabok na tayo. Ay, kalain. Tabok na tayo. Bilisan mo ka maipit tayo. Maipit. Meron pin-action boy ng ng pabili po ng dagim. Ay, dagim. dagim. Dago mong dagim. Sa kay Stella Maricelis, morning dra. Kag Teresa Linakayaw, good morning man. Marcelo Minesunyo. Yes. Standby na sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko,
para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig. Standard Time, las 7:29, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan sang House Suffrage and Electoral Reforms Panel ang committee report nga tuyo ipaisol ang Disyembre 5 tuig 2022 nga barangay kag sangguniang kabataan elections. 14 ka mamalidha ang nagboto pabor sa report nga nagaunod sang substitute bill kang nagtalana ang barangay kag SK elections patagayunon sa unang nga Lunes sang Disyembre tuig 2023. Si Kabataan Party List Representative Raul Manuel lamang ang nagkontra sa hagna, apang wala nagboto kag sa baylo nagpasa sa opinyon nga nagapamatok. Sa pihak nga gintugutan nga makagwa, nagtinerpa si Anay Education Secretary Lenore Briones para magtambong sa pila ka oras ng hearings ng Senate Blue Ribbon Committee angot sa ginaligar overpriced laptops nga ginbakal sa Department of Education sa idalom sa iya pagdumala. Sa pagbukas nga statement, ginpahinwala ni Briones ang akusasyon sa isa ka vlogger nga nagapanago siya. Suno kay Briones, ginpakamayo sini nga magtiner tungod interesado ini sa mga pamangkot kay impormasyon nga magwa may kangtanan sa pagbakal sang laptops nga ginpaagi sa procurement service sa idalom sang Department of Budget and Management kon PS-DBM. Nagpaandam naman ang isa ka infectious disease expert sa posibilidad sang dungan nga pag-igo sang COVID-19 kag monkeypox sa isa ka individual. Suno kay Dr. Rotjean Solante, hindi ini malayo nga matabo sa mga lugar nga may local transmission sa mga virus. Duha pa ni Solante, dako ang tsansa nga maglala ang kondisyon sang pasyente nga dungan matapikan sang duha ka lain-lain nga virus. Ang pahayag ni Solante nagwa matapos na record sa pungsod Italy ang pinakauna nga kaso nga dungan gintapikan sang COVID-19 kag monkeypox pati na sang HIV. Ginumpisa na sa Senate Committee on Constitutional Amendments and the Revision of Codes ang posibilidad nga pag-amienda sa 1987 Constitution. Ginpahayag ni Senator Robin Hood Padilla, head sa committee ba, nga magapabilin ini nga bukas sa maong opinion kaga proposals nga ipresentara. Samtang nagpaambit man sa pila ka mga amendments si Christian Monsod nga isa sa farmers sa 1987 Constitution. O kon sa isa sa framers sa 1987 Constitution. Suno kay Monsod, pabor ini sa tandem voting para sa presidential kag vice presidential candidates kag magpatigayon sang runoff election sa mga sitwasyon nga ang boto sang duha ka posisyon ang hindi maglayuay. Samtang ginapa-cite for indirect contempt sang bulatlat ang National Telecommunications Commission matapos nga hindi nila ma-access sa ilang website sa piyak nga may mando ng korte. Sa anom kapahina nga petisyon, ginpahayag sang bulatlat nga ang padayon nga pag-block sa ilang website sang masobra 48 oras pagkatapos mag-issue sang writ of preliminary injunction, isa ini ka outright kag inexcusable nga wala pagsunod sa mando sang korte. Sa nibuluan, una nga naghatag sang writ of preliminary injunction ang Quezon City Court sa tuyo nga mapunggan ang NTC sa pagpatuman sang mando nga i-block ang pag-access sang bulatlat sa ilang website matapos nagbayad sang piyansa nga 100,000 pesos. Gintap sang Department of Energy o kon DOE sa retired Chief Justices Renato Puno kag Artemio Panganiban para maging senior legal advisor sa bago lamang ginporma nga DOE Law and Energy Panel. Suno kay Energy Secretary Rafael Lutilla, nagsugot na ang duha ka mga maghatag sang guidance kag advice sa DOE. Dugang pa ri Lutilla tinguan naman sa DOE nga makahatag sa ilan nanday Puno kag Panganiban bisan ang para sa paggasolina lamang bilang pagpasalamat sa ilang bulig sa mga importante nga talakayan sa departamento. Sa nabaluan ang bagong panel maghahatag sa ilang legal expertise sa maisyo kangay sang foreign ownership sa renewable energy, malampaya gas field, subong man ang sovereignty and cross-border contracts
para sa exploration kag iban pa. Game klaro naman ni Finance Secretary Benjamin Diokno nga 11.6% lamang sa ginaduso nga 5.26 trillion national budget para sa 2023 ang mga kadto sa mabalayran sa utang. Nagwa ang klarifikasyon ni Diokno kasunod sang report nga nag-aligar nga 1/3 sang pondo ang ibayad sa utang. Patag pa ni Diokno, ang 11.6% katumbas ni isang 611 billion pesos sang ginaduso nga national budget. Ang kabilugan ginalakipan sang 582.3 billion pesos para sa interest payments kag 28.7% ang para sa net lending. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Ang dugang naton nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag... Mga sa sports. Sakay. Andi man to gali on era. Si Ruby Jane de La Paz nagpasalamat kuno sa pagtamyaw mo sa iya Action Doors. Wow. Si Inday Blaza, morning dira. Si Ma'am Van is also watching. Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, how are you my friend? My buddy, how are you? Elizabeth Gamala, TGIF, no? Si Wimori Dilar. Good morning kano sa family Dilar sang barangay Punta Taytay. Waya sang puno Taytay? Wala, punta lang gidya. Punta lang gidya or tunga-tunga Taytay wala ya. Una, tunga pag sa iba niya nga Taytay niya nga punta lang gani. Basta Taytay. Igagay ka play ah. Pero yara na para sa Banago, may puno Banago. Pero why punta Banago? Wala. Puno lang. Kasi ato lang ang puno, ato na nagkanto sa Banago. So gin ano lang guro nila. Gin ano lang bala nila. Gin konsabi sa pagin bahin-bahin lang nila. Lapta-lapta nila nya ta sa punta tayo sa punta lang kamo ha. Ang Banago puno lang. Puno Banago. Tapos ang punta ra sa Taytay. Yan. Burley, grabing analysis ba? Burley and Wallace, morning man. Sa aton dira nga mga ka-aksyon lang nga nagapamati man sa Alagad Radio, sa Hinubaan, maayong agad dira sa inyo. Yes. Mga si Alagad Kevin Henry dira, good morning sa imo. Sakay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, mo good morning man. Kag tanan nga Kagawad may haga. Tanan nga Kagawad. Sang tanan nga banwa kag syudad. Kagawad sang Molokabok da, good morning. Yes. Barangay Kapitan da, morning. Pasaylo. Pasaylo. Sa may may namit ko ng ligad mo Kagawad Brinkes bla sa Abuanan sa Bago City. Nan, good morning dira. Good morning. Si Kagawad Jocelyn dira, good morning. Sa una ti apelyido na
Magaluna pa Subong ya. Away ko kabalo pagpamana niya kung ang apelyido ya. Ay, iba si Ibi. Ha? Si Ibi. Amo na. Ang Magaluna ang apelyido na. Ha? Oo. Gani. May pa silang Ibi na Sige base. Yun ang vlog. Sugot Willie Delgado, morning man, kagay Annabel Antonio. Yes, good morning. Slasher Sumugat, good morning man dira sa imo. Jo Marie Valderrama. Uy, Jo Marie Valderrama. Ara siya. Aga pa rin lo. Sagli ko pa rin lo. Ga panilig sagli, no? May aga man dira sa imo, ano? Kag sa mga kaaksyon naton dira sa may Talisay. Yes, good morning. Sa si Merly, si Bibing Merly Rivera bla. Sa Maaw, good morning man. Good morning lang din sa inyo. Si Cecil Bikbik sa Binubuhan daw ay nakukita di siyaw. Kap Ahleya dira sa Binubuhan, morning man. Si Kapa Seryo Piansay sa poblasyon, mga agar sa imo mo Kapa. Si Seryo ni grupo namon ni Ma'am Luing. Ay, okay. Yung mga group niya, ka-grupo niya. Ka-grupo namon, mga ka-berks namon na. Damo kami namon sa Kabataang Barangay. Sa una, Kabataang Barangay pa kami mo, imugro SK ka na yung nakaabot. SK na. Wala ko nakaabot yung sa Kabataang Barangay pa kami sa una. Ang national chairman namon sa una, yung sino? Si Amy Marcos. True. Yes. Bongga. She was the national chairman. Ha? May national sa una may national chairman na mo. Di si Amy Marcos na. So may mga provincial chairman, may mga city chairman, mga mo na. Di active kami sa una da. May mga marcha, may mga kuan kami sa una. Pag kuan pagid sa ano kanina sang kuan bala sang bagong lipunan. Dahil na kami may mga training so may bagong may bago ng bansa, bagong malaw. Ang mga nakanta-kanta niya sa bagong lipunan, New Society. Amo na sa kay Presidente Ferdinand Marcos mo. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating isigaw bagong lipunan. Kami na sa unaya. Hil Javier. Oy, kumusta nagli si Hil Javier man? Okay lang Japon. Nakato na siya, nakakuha na siya. Ha? Naka-aras barko naman. Ambot siya, kung di na siya subong. Si Black Action Boy, si Regent Tan Villalon. Good morning, Regent Tan Villalon. Sa Victorias? Yes, Victorias City. Good morning. Barky Tribe, morning man. O, standby na kita sa tundugang nga mga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa detalye, balita international, nagnubo sang 21% ang na-report nga kaso sang monkeypox sa bugos nga kalibutan. Sunod sa World Health Organization o WHO, nga nasambit nga pagnubo nga kaso ang patimaan man sa pagnubo sang outbreak. Ginakabig ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga epektibo nga pagpatuman sa health protocols ang naging rason sa pagnubo sang kaso. Madumduman sa tung Hulyo, gindeklarar sang WHO bilang global health emergency ang monkeypox nga may masobra 41,000 kaso kag 12 ang nagkalamatay sa 96 ka pungsod ng kalabanan ang halin sa Estados Unidos. Sa negosyo naman, ginklaro sang Department of Trade and Industry nga wala ginakulang sang asin ang Pilipinas sa piyak sang gulpi nga pagtaas sang pila ka mga balaklon. Ginpahag ni Department of Trade and Industry Undersecretary Ruth Castelo, duha na kadekada nakaligad sang nagpataas ang presyo ang asin. Kung sang asin ang mga manufacturers. Sunod kay Castillo, mayara sila sang intugutan nga magpasaka sang presyo sang asin. Rason nga dapat mahangpan sang publiko nga ang mga manufacturers sang asin ang madugay na nga wala nakapasaka sang presyo. Sunod pa kay Castillo, naglambot sa 4-6 katuig antes nagpangabay ang mga manufacturers nga magpasaka sang presyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 1 sentimo. Ang Singapore dollar 40 pesos kag 32 sentimos. Hong Kong dollar 7 pesos kag 13 sentimos.
Kag sa ato naman nga balita entertainment, liwat nga na-diagnose sa panibagong nga autoimmune diseases si Chris Aquino samtang ini nagapaydalom sa medical test sa Estados Unidos. Sunod sa iya utod nga si Balsi Aquino, padayon sa gihapon ng medical team sa pagpangita sa mga bulong para sa balatian sa aktres. Isa man sa dako nga hangkat para sa TV host actress ang allergy sini sa mga bulong. Natala na man ini nga magpadulong sa iban pang mga doktor para sa dugang nga test. Katapusan nga naghatag sang update ang TV host ang sadtong Hunyo sa magpositibo sa COVID-19 ang duha sini ka mga kabataan sa diin ging kumpirma sini ang tatlo ka kumpirmadong autoimmune condition nga amo ang autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria kag Sjogren's syndrome o kon kilala bilang EGPA. Sa balita sa sports, napiyerde ang Gilas Pilipinas sa Lebanon sa pagbukas ng fourth window sa 2023 FIBA Asia Cup Asian Qualifiers sa score nga 85-81. Giniwat ang hampang sa Beirut, Lebanon, kainas ang kagahon oras diri sa Pilipinas. May 27 puntos ang Phil-Am basketball star nga si Jordan Clarkson para sa Gilas, lagit ng 6 ka-assist kag 6 ka-rebounds. Masunod nga tubangon sang Gilas ang team sang Saudi Arabia sa palabuton nga Agosto 29 sa MOA Arena. Balita Espesyal! Alright! Energy! Nabalik na tingog mo. Nagbalik na akong tingog. Nag-absent ka lang isa kadlaw. Siling ko ba si Simon? Basta Webes, ipahuway ko gina konvol. So nagbalik na. Wala nagkabos. Very good. Kay liga to, sang Mercos, doon mo ko na eh. Naigo mo gid ang nota. Wala. Ang note pala, high note. Gani, high note. High note. Di ba sa mga kanta mo na, mga note, high notes. Sige Jocelyn Song Comedia, good morning dira. Ginapaabot tabing migo ta mo. Sige lang. Dennis Nuestro. Sige. Trial liwat ko no type. Okay. Si Milagros Cesar Alit. Morning sa imo Mil. See you later. Okay. Wow. Novi Magapan kag si Nathan Borromeo. Good morning dira sa Panakyao. Bugtaw Panakyao. Yes. Si primo ko na Joseph Martin Yulo bla morning man. Sige Okay. Kag Miss Cory Vidaha, good morning. Good. Yes, good morning Miss Cory. Gapon ari na di siya sa DN. Sa dinganin na islang Sa hospital, Our Lady of Queen of Mercy. Queen of Mercy. Sige. Antonio Yulo sa Binalbagan, Antonio Villanueva, Ardong Yulo, kag Barry Moses Yulo. O sige. Yes. Wala ang friendship. Wala siyang friendship ta. Sige. Sige So, diri kita sa ato nga balita, special Action Boy. Ining mga istoryahan ta subong nga adlaw, ining anom ka mga bagay bla Action Boy nga dapat untatanta na sa pagpaminsar or mga hindi ta na pagatagan pa sang hindi paminsar na bla, namon ka na bla. There's no wala paminsar na bla. Correct. Also English pa bla 6 things you need to stop caring about. Dapat daw wala ka nang hindi mo gina-mind, no? Bayda. Mana? Ano? Do you think I care? Correct. So, una Action Boy, Ario. Isa sa mga bagay nga wala ka na dapat sang pakialam or wala man ginamind, ang mga tao nga wala man sang labot simo. Nung ka na sige duso sang kaugalingon mo bala Action Boy, nga gina-push mo ginang self mo. Bisan, huwag siya ginanamian simo. Kung sa Tagalog na huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo. Kaya hindi ka tinapa. Kaya tinapa mo na gina. Kasi hindi ka tinapa. Yala, kasi hindi ka tinapa. So wag mong ipagsiksikan yung sarili mo dyan. Kag ma-feel mo na Black Action Boy kung hindi ka feel sang isa ka tawo. Correct. Diba? Matyagan mo ginaya kay papatyag mo na nila simo mo. Kung daw sa gana simo ya bayda. Makun siya bakal sang tiligangon mo kay. Muna bla. Pero kung siya nga bakal sa tiligangon. Sayang tala, kuan mo ginaya kung siya bakal sa tiligangon mo. Iduso mo na kong lingon. Iduso mo na kong lingon. Otherwise, may katigangon. Correct. Diba? Kung may katigangon, may kasang kaunon. Te. Kung may kasang kaunon, may kaunon, gutom ka, supay, guwa mo. Kung masupay ka,
Diba si mga tumba ka wala pilas? Correct. So kadamo sa sunod-sunod na dayon. Kung na sa mo may domino effect na sa mo. So idasok ikong lingon mo na. Nan. Pero kung mga tao nga wala man lang niya ka bala kalabot-labot, gusto mo lang gid maging part sa blasang life makado. Gusto mo maging friend siya. Friend mo siya. Hindi siya sa imo be. Hindi siya sa imo. Ti mabatyagan mo man maka. Hindi siya sa imo kay daw dasi na tanaw yung mablang daw na friend ako. Hindi daw ko pabayron yung sang siniko yaw. Ay kala. Siniko. Kino kataas ang bill. Kataas ka bayad ko ni daan. Ay kala. Dako mo daan sang balayran sumong no. Yani kataas. Ulo ko. Sige lang. Daw may gina-refund man sa aton imbis magpa-refund ya ginhalal kita lang sa sukot dako. Diba sila sukot dako kay para may refund. Stop. Wise move, smart move. So, amo na, boy. Dito, balik tayo sa atong balita special. Bailan na rin sila. Kaya daan mo na daan ka bash na sa Nico. Dumagan ito pag-in. So, hindi na lang. Okay, so, amo na action boy. Hindi ka da, sige, dot sa imo kagalingon. Hindi pag-siksik na imo kagalingon. Kaya again, hindi ka tinapa. So, next action boy. Likawan mo man or hindi mo na pag-i-mind ang mga tao nga toxic. Makahililo. Dubutiti, bla? Dubutiti. Lagko siya. Hindi man lagko siya. Ay, di. Butiti lang. Butiti lang. Makahililo, bla? Nan. So, halo nga. Ano nga ng butiti sa inyo sa Mindanao? Butiti. Butiti man? Okay. Wala pa man siya nagbutito. Butiti lang siya gyapon. So, man action boy, kay ka-block action boy kung masigit tadi sang mga tao, mind bala sa mga tao nga mga toxic bala. Ka stressful. Stressful. Balo ka, life is short. Oo. So, kinanglan hindi ka mag-upod sa mga tao nga hindi balo ka, life is short, so you should enjoy every moment of our life. Yes, and you only live once. YOLO. So, kinanglan dito na mag-usik sa chimpo ta sa mga tao nga daw gapahatag sa atong stress. Nan, correct. Kung gahatag sa stress mo, na dayon? Wala na pag-intra sa kabuhi mo, maida siya. I-disregard na siya dayon. Wala mo na sa gatag si mo sa tiligangon. Para balik mo sa tiligangon. Tiligangon lagi dyan importante. Wala mo na sa kwanda, wala mo na sa gatag si mo tiligangon. Alam mo sang sapak ng mga tao nga mga makahililo, bla. Amo na mga balot ang isang. Doon hindi ka tablas sa mga butiti, bla. Anong butiti man? Makahililo, bla. Toxic. Pwede. Husto. Pwede nga mama. Hindi mo silingon sa mga dagko. Diyan nila yun. Sorry. Ito dagko. Sorry, ba yung butiti? Natamaan ko sa toxic. Ang toxic sa lawas, sila wala nila na-release wala. So, ang mga aral na sila. Ito butiti sila. Nagpabiling. Galibot-libot lang. Okay, so next action boy, ari gido. Age or imo edad. Dapat wala man siya ginamind kay meron iba na action boy nga ay hindi lang ko na iya kay tigulang na ko nga daan adlo ko na iya basi man nan. So man iba ay hindi lang ko na kay hindi ko angayan. Hindi ko na iya kay amo na hindi edad taga. Hindi tangay. Don't mind your age. Balo ka, age is just but a number. Correct. Saan ka naguntat na isip ng edad mo? Sa 50. Sa 50 naguntat na kuya isip. Brada kuya. So, kisa 53 ka, kisa 52. Mara man nga. 50 lang yapon. Pila ng edad mo. Ay, birthday mo, Glia. Happy birthday. Pila edad mo, 50. Tapos talaga ko tayo mong ida-isip ko mo. Hindi ka na mag-isip. Basta mo na bago sa mo, age is just but a number. Correct. And age doesn't matter. So, amo na gani mind over matter na siya. Correct. Kag action boy, ang lang ginaduso man bala nga wala na bala sang age limit sa pag-hire sa trabaho yes. Kay meron daw once may kita mo sa iba niya pungso di action boy. Bisan ma senior citizen na go bra pa basta kaya mo pa. Kaya mo lang. Kay balo ka kung isa may mga tao nga nag-edad na sila. Pero kwanta sila yan ng hindi namin ko bala daw ka fruitful pa na sa ila nga may mga kapag productive pa na sa ila kanugon sa ila nga mga talents sa ila nga mga kwanta bala mga skills bala correct nga tungod lang nag-edad na sa 65 hindi mo na siya pagpobrahon 60 hindi mo na siya pagpobrahon hindi na niya so
hindi mo na, tani, ma-push na nato nation boy, no? Ganyan kayo sa Lahat Pilipinas. tamang congressman ko bala, kay pakig-away ko gina. Kapin pa mag-senador ko. Ang hindi, I-fight mo pag-away ginaya. mo ginaya, ang Ha? hindi mag-agree, pang bunoon mo ginaya. Pag-away mo ginaya, hindi mag-agree. Pang bunoon mo ginaya Kulang ko na sa isa-isa. Senado, blind sila mo sugot, mamuno. Mamuno kaya senador ka, mamuno ka na. Ano, Ay, mo yun? Ay, sorry. Mamuno ka sa, ano, sa... Ang mong sinikon din pakig-away. Ang namin mong ligay pakig-away, mamuno kaya. Very literal. Mga away nang imo Mamuno ya. ka sang kaalam. Ay, ganun. Muna. Ang siling kuya, ipakig-away, hindi kasi ng mga away kaya. Tita, paano ka pakig-away? Mamu kag daya eh. Lay mo lang pakig-away mo, lay mo lang mga away kayo mo ya. So, Mamuno ka sa Senado. Ay, kilain na. Kilain ko rin, no? Uy. Ngato kaya sa Senado ka, pamuno kayo. Senador kaya ka, pamuno kaya. Kilain ka lang, no? So, hindi na iya mo. Kaya hindi tamo sina. Huwag na mabuto kan si Muskiyay. Okay, so next action boy, ari pa gido. Ang mga bagay hindi mo na pag-i-mind, ang imong mga past mistake. Kay past na siya, action boy. Don't live in the past. Yes, kay kung mag-tiner ka sa imo past, hindi ka gid maka-forward. Correct? So, Ara the ka past. lang Kaya ka kanta ka the past nila. alay man na niya. Alay man na Para niya. ka sa pakigugmaya. I was wrong when I hurt you. Do sila pa. You hurt me too. You hurt me too. Hindi mo yaman. Did you think revenge could make it better? Hindi mo yaman. So, mga action, dito mag-tiner sa atin niya. Mga past mistake. Kaya past na. Kagang past action boy, naghahatag sa atin sang lesson. Kaya mga learnings. Live in the present and look forward to the future. Yes. Never look back sa past. Bay na. Kami pa mga hindi man nami itong mga past mo, bay na da. Bay na da. Kaya part of life na siya, action boy. Hindi man perfecto, di ba? So, we are not perfect. So, may mga mistakes kita yung himo sa aton niya. Don't try to be perfect. Yes. Kaya wala sang perfect nga tao mo. And, pero make every moment towards attaining a perfect life. Oh, ano naman? Doon mayo, hindi mayo. Kaya na siya, importante is mahalaga. Okay? So, next action boy, Ario. Society's beauty standards. Nabugin ni action boy. Ano bala, no? Balakis discriminating. correct. Discriminating balakis ang butangan pag sang may standard yung beauty society. Hindi na ya kay hinimo tatanan sang Ginoo. Pareho. Pareho ta. So may uniqueness, everyone kada isa sa aton may uniqueness correct. Correct. Kaga ang beauty kung isa pinakanaming beauty is the beauty inside of you. Wow. Hindi ba? True. Ano mo tayo kagwapa kung daw hindi ka gani mahulaman. Batasan mo. Hindi ka hindi mo mahulaman? Lalo kagwapa kasi hindi ka mahulaman gani. Hindi ka gijagyapon. Wala gijagyapon. Kailan ang beauty should be within. Kung bisan ano ka kagwapa or kagwapo, hindi ka blong magbayad. Ti ka hulaman, ti bayad man eh. Kung bisan ano ka kagwapa, kung nagchimpo binira na, dahil mo pa comfort room yan. Labi na mag-go out. Hindi, mayara, kamo ang mga gwapa pagid, lang na-lockdown nilang iban. Okay, pag na yan, mga, nami si mo tampaon kag panilagan. Tamparuson lang ang panilagan. Hindi ka mag-lockdown because ang beauty mo na yan, nag-beautiful ka na kaya ang upod mo, hindi mga beautiful mo. Doon ka sa iban nga beautiful, basi madula ka man. Malistaw ka. Hindi ba? Sa laway ka na. Okay? Kasi beautiful ka man lang, tungkol ang mga upod mo, not that beautiful, no? Pero kung doon ka sa mga beautiful man, kag mga beautifuler, kaya pa beautifulest ng upod mo, malusa ka man. Lusa ka. Ikaw mo na dang pinakalaway, dahil sila, basi magsugid ka, gwapa ka, basi doon ka sa mga gwapa, basi ikaw pinakalaway, So, hindi ka magtinikil. Hindi ka na si Gambal nga kalain siyo, pangal-pangal ba?
Wala, ingaro na. Pangal-pangal. Nakapatian ko ginadahan niya. Ang, pinanong na siya. Magkagwapa na ba siya? Iloy, pero siya, pati ka pangal. Pangal-pangal. Teka, kumparar mo sa si Iloy mo. Na, no. Tila, Iloy. Pero kumparar sa mas pangal. Ay, guwapa na siya. Di ba? Kumparar sa mas pangal. Okay, so last action boy. Mag-proceed na rin sa last. Proceed. Ay, action boy, hindi mo pag-i-mind na ang mga, kung ano man ang ginapaminsa sa ibang tao sa imo. What other people think. Okay? Importante, kabalo ka sa imo kagalingon, niya ang imo ginahimo is, to action boy. Kag wala ka sang may ginatapakan niya iba niya tao. Ang mga ginambal ko ba sa iban, ba nga siling ko, hindi mo pagpasugtan, nga ang mga comment o kung ang iban nga tao, amo ang mag-direct sa pangabuhi mo. Correct. Ikaw ya. Kaya iba niya ang pangabuhi lang, ginadepende na sa ginahambal sa iba ni tao mo. Hindi na niya. Pangabuhi mo na yan. Hindi mo na ipag-isikuan sa ila kung anong ginahambal nila nga siling la. Niya, dapat, mamu ka na. Ti mamu ka man na. Oo. So, mo nag-action ba, hambal nila bla, hindi ka padala sa distraction. Kung gusto mo maging successful. Kaya sambal nila ba, if you don't separate your distraction sa imo nga kaugalingon, imo distraction ang makaguba sa sa imo nga goal sa life. Correct? Sige. Correct. Okay na? Salamat gid sa 35 stars Posada Cirilio. Dra sa may Barangay 36. Tani madaog man ko anniversary promo niya. Sige lang padayon lang pangabuyo nga. Salig Kag lang. monitor kagid kay basi bala nalawagan na siya gali action boy kag wala siya ka monitor. Ati wala, goodbye Philippines. Goodbye ka. So, So, thank you very much, kay Cirilo. may ano lang may limit lang sa time, di ba, Action Boy, sa pag-claim? So, mga taga Bacolod City, kung magabutan ka mo sa aga, asa lang ka mo 5 p.m., no? Nga mag-claim. So, dapat magpamatiig ka mo yan. Kay para alerto, gid. Karon Okay? na, may malawag naman ako ng mga winners, ano? So, bantayin nyo, gid. Monitor ka mo sa Facebook or sa Action Action Radio. Sa Action, ano ni ganito? Sa radyo! Sa ato niya Transistor Radio. Tiyago, Correct? si mo ka toxic si mo. Talaka ba? Toxic na dayo. Kano ureta, morning kay Ma'am Luing Melos, Marcy Rombines Sunyo, ay amigo ko Arnel Hilongo, morning dra. Juvie Monares, kag kay Jocelyn Song Comedy of course, Maria Luisa Gawan, Rodolfo Sagayno, Stella Maricelis, kay Ingolbert Ciruelo, good morning dra sa imo. Ryan Tagamulila, Jenny Sulgon, Jen Buarom, good morning man. Okay na? Yes, sige. kaya okay na. So, salamat sa Action and happy weekend everyone. Happy weekend, boss. Boss. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.